Ginaako sang Department of Public Works and Highways First District Engineering Office nga mayara sang delay sa pag-update sa ila transparency portal. Ining ginhalinan sang isyu matapos gintawag ni Iloilo First District Representative Janet Garin nga fake news ang flood control project update sang Bombo Radio bisan pa nga halin mismo sa website sang Department of Public Works and Highways sa DPWH ang ginbasehan sang data. Sa interview sang Bombo Radio kay Engineer Carlo John Leysa, Construction Chief sang DPWH First District Engineering Office, iyagin pahayag nga sa aktual nga data 32 na ka proyekto ang completed samtang 20 ang wala pa na-include sa transparency portal bangod may ginaproseso pa nga mga dokumento sa Central Office. Ginpatag man sa opisina nga sa tion nga maaprubahan na ang mga dokumento sa Central Office, amo pa lang sila ang pag-encode sa Certificate of Completion sa Project Contract Management Application o kon PCMA nga amo man ang basihan sa gina-reflect sa transparency portal. Dugang panila ang mga report gin-encode anay sa PCMA antes ini magwa sa transparency portal apang hindi ini automatic nga naga-reflect gilayon. Ang delay sa ilan naghalin sa pag-submit kag pag-aproba sa mga dokumento sa Central Office lakip nang kinahanglan nga pag-attach sang variation order. Bangod sila ginako sang DPWH nga may kakulangan sa pag-update sa ila system nga nagresulta sa lain kag sala nga impormasyon nga ila ginapresentar sa publiko. 32 ang completed, may nabilin lang nga 20. Pero wala lang siya ma-reflect sa portal automatic kay may gina-process pa kami nga mga documents sa central office. May delay sa pag-submit, may delay sa pag-approve sa mga documents sa may central office, pero ano lang man na ang gamay lang man nata nga bagay. Ang tapos pag-update sang namon sa PCMA sang status, hindi siya automatic nga naga-reflect man sa may transparency portal. May time pa. Wala lang kami ka balo kung ano ang time nga automatic siya mag mga 1 month. May time pa siya nga ginahatag siguro. Hindi namon kabisado ang process sang transparency portal kay dito na siya sa central office. Nabalian ang kabahin sang pahayag ni Engineer Carlo John Leysa, ang Construction Chief sang Department of Public Works and Highways First District Engineering Office na ibalawaan nga base sa data sa website sang Department of Public Works and Highways kag sa transparency portal. May mga proyekto nga natapos na ang kontrata sang 2025 pa apang base sa mga portal as of March 31, 2026 wala pa na kompleto o kung ongoing sa gihapon ang status sang among mga proyekto.